Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, undok dismayado sa wala panabaton nga ayuda sa Pantawid Pasada program. Mga punong barangay nga hindi magpausar sa pasilidad sa campaign rally mahimo ereklamo. Sa balita nasyonal, DOJ maghahatag prioridad sa reklamo sa vote buying. Presyo sang petrolyo posible may pagnubo masunod nga semana. Sa balita international, Ukraine President Zelensky nanawagan sang dugang nga pinalidad batok sa Russia. Balita sa sports, EJ Obiena kag Patafa nag-ayuhay na. Balita entertainment, Korean sweethearts nga Hyunbin kag So ni Gi-jin gin kasal na samtang sa balita espesyal aton pa istorya mga tips sagud makapasar sa board exam pamahiin edition. Maayong aga Bacolod, maayong aga manugabayin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 1, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Yes, mga ka-aksyon, good morning luwat, kag welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton diri mga ka-aksyon liwat ha, kay kung why lang notify sa inyo ang Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede nyo na, kung di nag-like ka mo sa religad, dugay na, pwede nyo ma-unlike, tapos like liwat, tapos tumukha nyo lang ng notification bell bala, no? Para every time nga magpalayag kita, ara ang notification, okay? So i-like tapos like liwat, mag-follow na sa page ng Aksyon Radio Bacolod. Okay. Kay Joel de Tomaldra, good morning. Ari lang nila sa monitor sa may barangay Takuling. No, sa kay Homa Lumena is still watching and listening. Kay Erla Vega, good morning man. Kag, ano nga kung mga okay na ni siya? Okay, gabi rin kiwas lang niya. Sakay, Migo tada Juan Bolgalyo, good morning man. Si Ma'am Van, sako si Ma'am Vanessa Mayo ay. Siguro, kasi may ginakasakuan siya. Kasi nag-travel na siya pabalik di sa Philippines. Wow. Pwerte no, base. Kaya akong likod la. Oo, para magtadlong na. Amat-amat lang. May nakita ko na sa Facebook, wala nga, ano na yaman daw, ginabutan ni Lunas likod, tapos ginamuin ako, rilagato. Cairo? Ambot, muna yung Cairo na siya. Mayari, di ba ko lang hambal ni Action Eden, nalipat ko kung, actually hambal niya sa somewhere in Mandalagan. Arada, sa Mountain View. 500 lang yung kuno yan. Sa Mountain View subdivision na. Medyo okay na siya. Oo, Mountain View subdivision na. Arada, basta may naka-istorya sa Nabali akin. na naman pa-schedule or pwede walk-in lang? Tiway pa ko kabalo eh. Sige, mong kotor. Pero kung si Aksyon Dorel, kagro, pwede ka naka-walk-in lang niya. Muna. Di ba? Diba ba siguro nga sino kaya? Si Aksyon Dorel ko Ha? Sino? Kaya gusto ko na ma-experience Action Boy. Nga nagilagatik, walang likod. Bakit ka namin, nabla ko na Action Boy after. Doon ka mag-ani ko sa yung mga lawas. Abi, try ko na, be. I-try ba lang? Sige. Tapos istoryahan na lang tayo. i-try mo, Cairo. Kaya basi mag-ana lawas mo. Kung di pwede na ka makwat-akwat. Wow. Mag-ana mo. Sa box ang taga newscast, pwede lang, ha? Okay, mag-ana mo. Di ba? Or kaaba. Kaaba sa likod mag-newscast.
Sige. Charot. Raymond Medes, hindi ko ba endorse ang complete name niya. Raymond Medes. Oo. Wala din, Manangkil. Manangkil. Raymond Medes Manangkil. Good morning. Kay Sol Lama Barnacha. Sawadee ka. Yes, first day of April na, kadasig lang, may aga ko na sa pamilya niya sa barangay Handumanan. Alagad Kevin Henry. May aga lang kay Kapitan Bibing Tobilia, kag kay Sonia Stalin Kayanan, nga nagayuhom-yuhom. Samtang nagapamati sa inyo, nga nagapamapi sila kay Nanay Raquel. Kapihan sa barangay 2. Aha. okay. Action boy, isa na lang gid bala, sobra na lang gid bala sa kabulan. Kag? Election na. Yes, oo. Actually, ano na lang siya, Action boy. Mga 38 na lang guray. Yes, 38 days na lang. 38 days to go. Swerte, no? Kapit na lang, no? Sige lang, ako yung dali na ko gani mo para matapos Gani, na rin para sinabaray, di ba? matapos, Ang siya Para matapos ng inaway ay isang magpamilya. Yes, so tapos na niyang inaway sa mga partido, sa mga supporters, mga supporters ang mga miguhay sa una, ang mga mag-abyan sa una daw na kinuntrahanay na tungod sa politika. Hindi mas la kandidato. Gani man. Ang prong lain pag action boy ang magpamilya pag Pamilya. Kag within sa ilang nga family gid bla so immediate family. Family gid bla nila bla nga for example la bata ya ti amo ni nga partido isa ya amo ni dito mairenaway gid sila. Wala gusto ko matapos na ni bala kay para nga galing kay tiko na mo na gani nga ang kung supporters kita hindi kita mag haboy sa masugilanon nga masakit. Kay baloka tapos sa eleksyon ang mga sa politiko na iya okay hay naman na sila ya kamuya correct. ang inyo relasyon niya naglaguba. Pero may nakita ko bala action ba nga isa ka post sa Facebook nang kanami saya nga pagka parents bala kay bali do may nakasugtan gina sila nga isa ka kandidato nga ila suportahan sila lang nga family. Tapos ang ginhambal na sa ila nga group chat nagambal tapos nagambal lang iya bata yang ama si amo na yang ginasuportahan kuya ma. Tapos, tigin respect man sa iya mga utod, sa iya mga, sa iya parents, kumbaga sa ila bilog ng pamilya action boy, siya lang giyang laglain. Pero wala siya ginaway sa iya nga iloy. Wala siya ginabala, ay nano, kayo mo yaman. Standby tanay sa mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, dismayado ang United Negros Drivers and Operators Center kon undok bangod nga wala pa sang may nabaton nga ayuda gikan sa Pantawid Pasada program sang gobyerno nasyonal. Sunod kay Diego Malacad, Secretary General sang undok, daw kaangay nga pasalig na naman sang gobyerno nasyonal sa mga drivers ang ayuda nga 6,500 pesos. Duha man ni Malacad, daw gininto lamang sila sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board bangod nga tubtub subong wala pa sang may nagtupa sa mga ginpasalig sa ila sang nagpatigayon sang transport strike ang ilang grupo. Ginalauman sa karon sang undok ang mga opisyal sang o ginasaligan karon sang undok ang mga opisyal sang gobyerno nga nagpromisa nga mga bulig agon makabaton sang bulig pinansyal ang mga drivers. Ang undok Fibakda kag Estone sa manunduman na patigayon sang transport strike sa tilikdan nga semana bilang panawagan nga ihatag ang ayuda nga ila kinahanglan apang tubtub subong aligasyon sang transport group wala pa sang nagtupa sa ila nga mga kamot. Nagalaom si Councilor Dindo Ramos nga hindi pa mapatuman sang gobyerno national pagi sa DOTR kag LTFRB ang planong implementasyon sa modernization program bagod sa kulang sang kahandaan. Suno kay Ramos damlag lang nakabaton sang komunikasyon ang lokal nga panguluhan sang Bacolod angot sa ginhibo nga pag-grant sang LTFRB sa ilagin padalang apelasyon para sa extension sang provisional authority sang mga POJ nga nagabiyahe sa syudad. Dugang pa ni Ramos apisar nga tubtub lamang sa bulan sang Mayo ang extension na ginhatag sang among nga talatapan ini ang makabi nga isa ka dako nga bulig sa hanay sang transportasyon bawod hindi na nila kinahanglanon pa nga magpa-renew sang ila provisional authority. Nagapati man ang konsehal nga hindi lamang ang syudad ang mayara sang kakulangan sa preparasyon angot sa pagpatuman sang among nga programa kundi sa bilog man nga bahin sang Pilipinas.
Ginapaabot naman ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga makapatigayon na sang meeting sa ilahanay ang lokal nga panguluhan sa syudad angot sa pagdihon sang pandemic recovery plan sa bulan sang Abril. Suno kay Carbon, importante yun nga sa isang lihok agud sa pagdihon sang konkreto nga sistema kag kinanglanon nga mga programa. Duwa pa ni Carbon, mas labing maayo nga masugdan na sang gobyerno ang pagpatukod sang dalagko nga mga infrastructure projects nga mo makahatag sang income o kung palangitan-an sa mga individual nga nawad-an sang trabaho. Ginklaro man ni Carbon nga sa piyak sang nagdubo nga alert level status ang syudad, wala sa gyapon sang natabo nga pagbag-o sa sitwasyon sang negosyo. 221,049 ka doses ng COVID-19 vaccine sa Negros Occidental ang natalana nga mag-expire sa bulan sang Abril subong nga tuig. Sa datos na ginpresenta ni Dr. Claudelia Josefa Pabilio, Provincial Health Office Cold Chain Coordinator, ini ang ginalakipan sang Pfizer Orange Cup nga may 36,720, Moderna 4,890, AstraZeneca 38,900, kag Janssen vaccine nga may 140,539. Apang ginklaro ni Pabilio nga ang Pfizer vaccines ang sigurado man niya mausar kag mabulos o kon maubos antes matapos ang Abril bangod ini ang napaina para sa ikaduha nga dose sa mga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Manumduman nga may 100 o kon 14,620 ka doses man sa AstraZeneca vaccines ang nag-expire sa Nobyembre 30, 2021. Madamo ka mga investors ang nakigsugulanon kay Governor Bong Lacson angot sa plano kapag tukod sang biomass kay solar power plant sa Negros Occidental. Inagin pahig sa gobernador sa isa ka pagpamulong-pulong sa banwa sang Hinubaan nga isa sa patukuran sang Southern Negros Industrial Estate. Sunod sa gobernador, luyag sa mga investors nga magpangita sang maayo nga lugar nga pahamtangan sang planta. Nobyembre 2021, ginpahig ni Lacson nga iya ginasuportahan ang panawagan ni San Carlos Bishop Gerardo Alminaza sa mga government leaders, national policy makers kag energy authorities nga iduso ang development sang renewable energy sa pungsod. Nagapating gobernador nga dako ang mabulig sang renewable energy para mapanubo ang balayran sa elektrisidad sa probinsya. Sa karon may maramo na nga mga lugar sa Negros Occidental nga may solar, geothermal kag biomass nga mga planta. In fact, may nagpalapit na sa akin kasi they want to invest in solar, they want to invest in biomass energy, and at the same time, kapamitan sila property to plant the year. No? So that will be outside the rule already of the zone. No? Si Governor Bong Lacson. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag nga sarang makareklamo ang publiko sa tion nga magpamalibad ang punong barangay sa pagpausar sa pasilidad sang barangay sa pagpatigayon sang campaign rally. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Madayag kinahanglan nga magpangabay sa barangay sang formal para ma-schedule kag masiguro ang health protocol sa pagpatigayon sa aktibidad. Ginpaathag ni Madayag nga kinahanglan ang approval sang punong barangay bangod ini ang nag-regulate sa mga barangay facility. Ginsuwestyon ni Madayag nga pwede makareklamo sa sangguniang panlunsod o kon 8888 hotlines para makapatigayon sa pagpangusisa. Samtang nagpahanumduman si Madayag sa mga barangay officials nga pwede sila magpabutyag sa ilang opinyon sa eleksyon pero dapat magpabili nga neutral kag likawan ang pag-endorso sa kandidato. Depende sa kung sa kanya panungsod, i-investigate yung process manina mo kasi i-investigate man kung ano ang violation. So, kung sa 8888, usually ang halina sa 88 sa amon na gyapon matupad. Ayon sa pagpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:21. DOJ maghatag prioridad sa reklamo sa vote buying. Samtang presyo sang petrolyo, posible may pagnubo sa masunod nga semana. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung Okay, so sige, dito ko ginakay. Miss Veronica Santillan Manukan, good morning man sa imo. Kag good morning man kay Ira Piñafiel from Tangub. Mayroon na ka pagpamati, Ira Piñafiel, sang Barangay Tangub, Bacolod City. Okay? Kay Miss Jinky Delagdon, she's still watching. Good morning sa imo, Miss Jinx. At Tia Kim Eriman, good morning. Nonito Novero, maayong aga. Kay Christine Miniez Villalobos, good morning. Kag Action Boy, ang aton to gali nga ano gani? Aton to bala nga hiring bala sa sa baw hiring. Sa aton nga data gatherers bala kag volunteer reporters. Gin-extend to gali, no? Extend? Until April 5. April 5. Oo. Okay. Until April 5 na lang mga ka-aksyon, ha? So, hingagaw ka mo. Okay? So actually, ang sa mga data gatherers... Actually, ang volunteer reporters, puno na daw. Do, Pero ang data gatherers na lang ang may bakante pa. So, kung wala ka mo, kalingawan, wala kalingawan. Hindi, gusto niyo ma-experience bala sa eleksyon, mga muna kung ano ang trabaho sa media. Apply ka mo diya, data gatherers, no? Sige. Sige, anay reaction boss. Sige, yung ko lang yan. Padayon, yung ko lang yan. Sige, So, good morning man sa akong cousin, si Yvonne Cabatu. May lang nakapagpamati. Yvonne. Kag sa mga ka-aksyon mga sila ni Sir Philip Alonsegay sa Japan. Upod man kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning. Kay Miss Tess Rivera Murayama sa may Japan man sa Gyapon. Good morning sa iyo, Miss Tess. Kag Pamilya Rivera, good morning sa inyo. Sige. Kag of course, good morning man kay Sir Noel Amar sang Canada, kay Sir Edwin Pineda sang New Jersey, kag kay Sir Rupert Galio and Ma'am Alma Alvarez kay sa RG Boy sa Las Vegas, Nevada naman. Sila ni Ma'am Van and Doc Matt Mayo sa Minnesota, good morning. Kag si Sir Tete Hoka, Titangata, Black Action Boy. Okay. Wala pa siya sa bungaw. Ha? Wala pa siya sa bungaw. Panghita ko sa... Ara siya. Ara sa? Ara sa, di ka na nang pinagkakuanaw?
Ay, wala ko Si Rose Ann, ha? Gapang greet lang ko sa ilaya, wala ko kita siya. Ara siya, de? Okay, hinapa. Ay, Si wala Rose ko Ann makita. Sigutier, good morning dira sa Hacienda Teresita, Barangay Granada. Mm-hmm. Sa family Sigutier kag Bermeo, Fernandez kag Doronila. Ma'am Van, araga niyo, nag-duty sa Galibisi kay nag-duty Hala, wala kay di short appear staff sa naman. akon. Dali lang gida. Kaya wala di appear sa ako ng mga comments. Wait. Busy kaya si Ma'am Van kay short staff na naman sila. Areo, tete, ho, kateta nga, padala sa kanay 200 Ari, stars. dali, oh. Oy, good morning sa imo, sir. Hala, wala tayo. Gin-refresh ko na lang gani, Action Boy. Oo, nagpadala sa kanay 200 stars. Salamat, gid, sir, sa Sige 200 stars. Nga mo nga iPhone 1 mo na, isla mo na iPhone 15, bro. Yeah, 25 gani. Wala ka pala mag-iPhone 25. Shane Hope! Ohayo gozaimasu! Shane. Minasan. Minasan. Sa Japan man eh. Sa Japan siya, oo. Ay, nag-work gali si Ma'am Van. Sige. Marilo Malalay, good morning, man. Aha, Si sige. Rochelle Evangelista, good morning. O gani, naglaba naman gani akong buhok. Aha. Kaya ginpotdan ko na ni mong subong naglaba. Masya kadasig siya maglaba. Sige. Salamat gid sa, kay... haba ng hair. Sa casino. Ira Piñafiel sa nag-color sa akong buhok. Gusto mo pa color? Sang? Buhok eh. Ano Ano color? kilay? Pili ka? Gusto mo? Green mo kilay. Kaya, Kalay. ano color? Gusto ko tanin ng mga purple. Purple! Kaya do ano kayo do si sino ka ni purple buhok man? Si Stitch. Ay, Si Kwan, si Dennis Rodman. Sari-sari na yung color yan. May, sari na yan. may green, may red, may purple. Finis and Ferb ka na lang, Ay, ano ito? Mana? Basta ang iya ka, cartoons na siya. Mm. To may violet na nga buhok mo. Feeling ko ang ngayon. Okay. Si Barney? Oh. Ha? Si Barney. Si Barney. Lain mo na si Barney, Ano na imo yaman? Bigla mo na? I love you. You, hindi ka, Porky Pig na yan, no? You love Si Porky Pig na yan. Porky Pig. Layo mo na si Porky Pig. Ah. I love you, you love me. Let's go. We're one happy family. Ano lang, let's go. O, Gil Barney. Lain ako niya. Sorry, Barn. Sorry, Barn. Sudpon mo lang na. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Justice Secretary Menardo Guevara nga hatagan sang prioridad sang DOJ kag iban nga ahensya ang reklamo sa vote buying para madasig nga matagan sang resolusyon ang kaso.
Sunod kay Guevara, ini ang para lamang sa limitado nga tiuno kung sa election period. Nagmando na si Guevara sa National Prosecution Service nga hatagan sa atensyon ang reklamo sa vote buying kag sa Public Attorney's Office para maggiya sa mga tawo nga luyag mag-file sa reklamo. Una na nga nagtukod ang gobyerno, partikular na ang COMELEC, sang Interagency Task Force nga kontrabigay para talakayon ang isyu sang vote buying sa tiyon sang eleksyon. Nagalaom si Guevara nga mas maramo nga tao ang mangisog nga mag-report sa mga insidente sang baklanay boto, kasunod nga jutay lamang ang naga-file sang kaso. Ginpahayag ni Rino Abad, Director sang Oil Industry Management Bureau sang Department of Energy nga may indikasyon nga posible magnubo ang presyo sang gatong sa masunod nga semana. Suno kay Abad, nagnubo ang oil prices sa nagligad niya 3 ka adlaw. Nagalawom si Abad nga padayon ang pagnubo sang presyo tugtub Biyernes nga adlaw, agud masiguro nga mayara sang rollback sa masunod nga semana. Hindi pa karon mapalayag ni Abad kung pila ang posible pagnubo sa presyo sang gatong. Ginalantaw ni Abad nga may impluwensya sa oil trading ang pagpatiogon nagapadayon nga peace talks sa tunga sang Russia kag Ukraine. Pero sunod sa opisyal, kung maguntat ang peace talks, posible man mapektuhan ako ang rollback sa presyo sang gatong. Samtang gin-exempt sang COMELEC ang COVID-19 immunization program sang DOH sa election-related spending ban. Sa press conference, gitpahig ni Commissioner George Garcia sa mga application sa exemptions ilabi na sa social services, ila ginapaboran ang petisyon sa DOH para sa pagbakuna kontra COVID-19. Gin-grant man sa COMELEC ang petisyon nga gin-file sa Department of Trade and Industry. Sa din sunod kay Garcia, may 20 pa ka mga petisyon nga ila pagatalakayon sa masunod nga semana. Sa idalom sa COMELEC Resolution number 10747, kinahanglan ang Certificate of Exemption para mapatuman ang aktibidad kag programa angot sa social welfare projects and services, samtang nag-epekto ang spending ban halin na Marso 25 tubtob Mayo 8 tuig 2022. Ginalantaw sa gobyerno nga ilakip ang booster dose nga requirement sa tao para makabi nga fully vaccinated kontra COVID-19. Ginpahag ni Health Undersecretary kag National Vaccination Operations Center kon NVOC chairperson Dr. Mirna Cabatu, ginakabig sa World Health Organization nga fully vaccinated ang persona nga nakabaton sa primary vaccine series. Sunod kay Cabatu, ini karon ang ginatalakay sa mga opisyal kon bala ang booster dose ang pwede nga idugang nga requirements sa mga fully vaccinated para magganiat ang mas madamo nga tawo nga magpabakuna sa third dose sa booster shots. Sunod pa kay Cabatu nga maayo man nga strategy ang ginaduso ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga butangan sa expiry date ang validity sa vaccination cards kag islan sa booster cards sa tion nga mag-expire. Sa record sang NVOC, yara pa lamang sa 12 milyones ka mga tawo ang nakabaton sang booster shots. Pangako naman si Vice President Lenny Robredo nga himuon gilayon ang pagsabat sang gobyerno sa mga kalamidad kung siya ang mapili nga presidente sa Mayo 9. Ginpahayag ni Robredo sa isa ka pagpulong-pulong, sining karon lamang kaupod ang mga mangingisda kag residente sa San Jose, Sogod, Southern Leyte nga nadulaan sang balay kag naguba ang ila sining mga bangka sang ginigo sang Bagyo Odette sa Kabisayan sa tung Disyembre. Masami nga ginaagyan sang mabaskog nga bagyo ang Western Visayas ako ng Visayas nga nagaresulta ini sa pagkaguba sa mga balay, kapalangabuyan kag isa pagkapatay pa sang pungluyo. Pareho sa itong ginlaslasan sa Bagyo Odette ang riyon, gilayon man nagpadala sa mga relief packs, hygiene kits kag emergency kits ang Office of the Vice President bilang paunang nga bulig sa mga naapektuhan. Nagpadala man sang home repair kits nga may mga kahoy, sin kag lansang. Sino kay Robredo, kinahanglan madula na ang malawig kung madugay nga proseso sa mga opisina sa gobyerno akon kay isa mo pang rason sa pagkatrasar sa mga bulig kag rehabilitasyon sa mga infrastruktura. Nahimo na ini sa Office of the Vice President, bangod siya mismo ang nagapanguna sa relief kag rehabilitation efforts kag himuon man niya ini kung siya ang mapili na bilang presidente. Pagkahimuon sa Commission on Civil
Civil Service Commission o kon CSC nga permanente alternative kag flexible work arrangements sa mga empleyado sa gobyerno. Suno kay Commissioner Eileen Lizada ipatuman ang flexi workplace bisan nga wala sang pandemya. Dugang pa ni Lizada ang CSC Memorandum Circular number 18 ni year 2020 angot sa alternative kag flexible work arrangement ang epektibo lamang sa tion sa public health emergency kag ini magatakop sa mabot nga Setyembre sa bunga tuig. Ang flexi workplace ang ginalakipan sa work from home, skeletal workforce, 4-day work week, staggered working hours o kombinasyon sa apat. Samtang, umpisa Abril 4, ang empleyado sa Korte Suprema mag-report physically sa apat kadlaw, kag isa ka adlaw nga work from home. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Ang aton Balita International, balita sa sports, showbiz, balita special, kag iban pa. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka Isa lang siya. Sige. Civil Service Commission. Anyway, meron tayo greet na ng mga friends mo da and relatives. Sige. Friends and relatives. Good morning sa tanong yung friends and relatives, char. Kaya, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, Ma'am Elizabeth. Thanks God it's Friday. Please greet my son-in-law, John Ray Martino, on his birthday today. Happy birthday, kay John Ray Martino. Stay safe. God bless you both. And more power to ARB. Thank you, Ma'am Elizabeth. Kay Athea Kimeriman, good morning sa Gyapon Liwat. Elvira Helugo, good morning. Kay Miss Remya Garcia, maayong aga man. Yes, good morning. Kagaraman si Ma'am Marjun Rivera. Uy, good morning. Marjun. Yes. Good morning. Kagayahada ko da kon lang. Maria Tess Rivera Murayama. Murayama. Kag sa imo nga kaapuhan. Kay Michiko. Good morning, Michi. Michi. Kay Ma'am Chona Trinilla Manda, good morning. Good morning man kay Georgia ni guro ay. Georgia. Sa Kinubaan ay. 100.5 FM. Alagad Radio. Yes, salamat. Sige, igrita sila karon on air. Kay Sir Philip Alonsagay, good morning sa liwat. And tamyon ko lang si Miss Lily King kay makita ay nagi kami ni Konoya. Soon nagidya ko makita ay nagidaya yes, boy. Kay good morning, Miss Lily King. Ang bayagdaan, see you soon. Bongga. Mamita na gid siya sa wakas. Correct. Anong ma-comment mo? Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning, Ma'am Luing.
Kaya, let's eat dinner, guys. Thanksgiving style and dinner namon. Namiters. Ay, bongga sa Namiters. From Minnesota State, USA. Sige, enjoy your dinner, Ma'am Van. Ang una mo nga hungit, Ma'am Van, para ko no kay Action Boy. Sanol. Kay Pilton Lipura, good morning. Dra naman sa may Pasay City. Oy, maayong aga. Syudad sang Pasay. Yes. Kamusta ka mo, Dra? April Sige, Fool's Day bala sa mga ka-aksyon, ha? Oo. Hindi man pagpatami nga pagpanginto, mga ka-aksyon, ha? Okay. Oo. Hindi man, okay man mga prank is okay man sa basta hindi lang makahalit. Oo, hindi lang makahalit. Mahirap. Hindi lang makahalit sa pariyo mo bala, no? Kuha natin, ibutang sa lugar. Si Tito mo, Awin Torres. Yes. Ito, Awin. Good morning. Yes. Ito kay may mangga sa vlogging po. Gani? Ito ka namin sa mangga. Hindi mo na nag-comment ka nga maangayo. Gay ko, Ben. Nyakad to di. Buyong niya ako, migo ni mo. Naon na siya doors ang mic. Ay na, Sige, Yung ko na sa ako niya mangga, Tito Awin. Paano, gidpital lang. Kay Naisel Fabol, good morning si mo, Naisel. Uy, kamusta ka na, Nais? Sinakakitay ka mo ni Mayor Isko to sa pagkanto ya sa Manukan? Nakakitay ka mo, Action Boy? Sa din, sa manukan sa? Oo, ito na nagkanto. Why kami kita na, hindi ko ni Naisel. Lambot ko natuto siya. Sako, guro si Naisel. Siya, gid gurong gaasal, gid ba para kay, Mayor. Naigi man si Naisel. Sige. Kag, happy birthday sa tanan niya may birthday today. Si Chief Henry Garaygay ko no sang ni Guro ay sang Alagad Radio. Ginag-greet siya ni Alagad Kevin Henry sang happy birthday today. Happy birthday. Lalaine Cervera, good morning man. Si Noy M. Dipon, good morning man from QC. Shout out lang da sa pamilya Solaber. Kagazuelo sa barangay Makatunaw. Makatunaw, Concepcion, Iloilo. Uy, mayong aga sa tanan niya taga syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo. Good morning. Kay may mga ka-aksyon tanga pamati man sa mong sa isla sang Panay. Oo. Si Neresa Gonzales ba sa Oton, Iloilo na? Si Neresa Gonzales. Sige Kaga may maabot subong nga presidential candidate Action Boy sa Bacolod April 1. Mantayan mo kung sino. Sa sana? Subong, di ba? Subong? Adopted son sa mga. Subong may maabot? Mabayda. Bayda. Abot lang siya gani man. Mabot na sila kay welcome ka mo sa Bacolod. Welcome mo sa Bacolod. Kaya pamatian ta Kung gusto nyo nga mabatian ka mo, pamatian ta. Yes. Okay? Okay na kami. Standby na kami, Action Oliver. Sir? Sir. Okay? Wala pa? Standby ka na. Standby sa dugang nga mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon. Action Radio Philippines Standard Time, 7:45. Kag sa detalye na, Balita International, nanawagan si Ukraine President Volodymyr Zelensky para sa dugang nga mga pinalidad sa Russia. Sa isa ka virtual address sa Parliament sa Australia, nagpandam si Zelensky angot sa dalagkong implikasyon sa pangkalibutanon ng seguridad kung hindi maguntat ang Russia. Nagpahayag man ini angot sa kung ano ang matabo pagkatapos ng kinagamo kag nagapanawagan sa mga pungsod kag kompanya nga mag-invest sa pagpanumbalik sa Ukraine. Partikular nga ginatumod ni Zelensky amo ang angot sa development sa mga ports kag syudad sa Black Sea kag liwat nga pagtukod sa naval sector. Sa balita negosyo, ginanunsyo naman sang DTI nga padayon nga ginaproseso ang pagsulod sa Pilipinas sang Space Exploration Technologies Corporation o SpaceX ni Elon Musk para maghatag sang internet services sa pungsod. Sa statement, ginpahayag sang DTI nga ang Pilipinas ang unang pungsod sa Southeast Asia nga maka-avail sang Low Earth Orbit o kung LEO satellite network constellation sang SpaceX nga ginatawag nga Starlink. Ginapabot sang DTI nga ini nga teknolohiya
ang makatag sa mas madasig nga satellite broadband connectivity sa mga customers, ilabi na sa mga lugar nga mabudlay o kung imposible ang koneksyon. Sunod sa DTI, damlag lang, gintalakay ini sa pagsinapulupod si Trade Secretary Ramon Lopez, SpaceX Senior Executive si Rebecca Hunter, kag Ryan Goodnight, kag National Telecommunications Commission Deputy Commissioner Edgardo Cabarrios, kag DFNN Executive Chairman Ramon Garcia Jr. Sa karon padayon ang proseso, kag ginabisitahan ang mga lugar para sa ilang gateways. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 72 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 17 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 60 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, mag-asawa na ang South Korean stars nga Sanday Hyunbin kag Sun Ye-jin. Kahapon yadlaw ginpatigan ang kasal sa duha alas 4 sang hapon oras sa Seoul, South Korea. Nakilala ang real-life sweethearts sa hit K-drama nga Crash Landing on You nga gin-air sa December 2019 tubtob February 2020. Nag-share naman sa pictures sang kasal sang South Korean couple ang Vast Entertainment kag MS Team agud makitaan sa mga fans labi na nga pribado ang seremonya sang ila kasal. Sa balita sa matag sa sports, magabukas na ang UAAP sa mga fans sa masunod nga semana. Nga sa din may live audiences na karon nga ginapasugtan nga magtan-aw sa season 84 nga mga hambang. Isa ka mga tiliman-an gikan sa ang nagkonfirmar naman nga ang fans panugutan na sa stand sang Mall of Asia Arena sumugod sa Abril 5 apang ang liga hindi pa magpanugot sang full capacity crowd. Ang dugang nga detalye ga-announce naman ini sa palabuton nga mga inadlaw. Balita espesyal! Alright! Energy! Very energetic ay. Yes. So, bisan Friday na dapat energetic kagyapon. Correct, Kaya kabalo correct, ka, may, Teka na, lipat ko ha. okay, good. Why sa may nagsulod this during the Ha? during sang commercial ta before sini? Why sa may nagsulod this sa diri sa sulod? Nga. Kito ginakayaw na ng kamera. Ate nakasulod sa, Why ko di ba, kadumdum? Sir Els? Ara. Di ba, Sir Els? Why ko kadumdum na sulod? May kadumdum. Ay, okay lang na siya, action Sige, boy. sige. Okay? Ay, why ko kadumdum? Gura kay sige, sako ko. Sige, kabi silpon mo. Silpon. Happy birthday sa tanan may birthday action boy. Welcome, April! Yes, first day of the month, mga bongga. ka-aksyon. First Friday of the month, first day of the month. Kag, subo nga, bisan tuon nga ini nga practice, hindi magidi sa aton. Sunod-sunod lang US yan sa ni siya mo. Pilipinas. Sa US ni siya nga, dito ni sa western countries mo. Ining April Fool's Day, bala. Ang aton niya, sa mga Pinoy, ang Disyembre 28, lang Niños Inocentes na is nagpinto. Actually, hindi na siya pangintong adlaw sa Niños Inocentes. Actually, do kahuli na siya nga anak ko. Kaya sa dapat dumdum mo na sa blaki mga bata naging pamatay na during the time mo sang chimpo sa una ni Rudes, di ba? Ini yang April Fool's Day, amo ning daw prank day. No, do ka, post ang mga tinunto. Mga pranks bala, brand ka pranks tapos April Fool's Day mo. Happy April Fool's Pero Day! kinanglan hindi lang Mama, pa na, sana hindi yun. lang ang aton nga pag himo sa mga pranks, hindi lang makahalit bala sa aton pareho, ha? Okay lang, enjoy lang, pero hindi lang makahalit, kid, no? Hindi lang pagpatami. Hindi lang pagpatami. Okay? Sige. Sige, So, sa ating balita special action boy, ining mga ano bala, tips agad makapasar sa board exam, pamahiin edition ni action boy ha. Mga pamahiin lang niya. Why ta na siya makakuan? Ipot, Why ta na sa ma-discuss nagligad, no? ikaduha na ni siya part 2. Part 2. Sige, Two, sige, diba? sige. So, okay. Pro action boy, dito gini pag idibdibon gid mayo kay ang pinaka key gid ya para makapasar kay is magtuon ka ha, di ba? Kay wasi wala sundo. Hindi ka magtuon na si Paong ko lang ning ano si ako. Pawag na ng siya, ang kuno, ang siya. Mayroon ko na mo, idampos mo siya. Ay, grabe Na hindi naman man sige lampos, lampos. hindi daw ikuan bala. Ayaw mo na. Kag ang lamig na bisan gamit mo. Yan. Kaya para kuno hindi ka na magbalik.
Una. Amo na tas actually, para kung hindi ka na Para magbalik. magsunggod ang table. Para mga na do, chair. ano bla. Para hindi ka na magbalik. Amo na galit. Amo na sa do. Sige, ang una, Action Boy, antes ka ko na Why mo ko magsulod. sinay kagi, why mo kagi board exam siya. Especially sa... Why ko na nahimo do, tanan ko examinations yung naagyan sa unahalin sa high school ko sa college ko do, pasar mo lang kuya. Yes, isa noon. Importante pasar to sa KBP. Yeah. Kaya yung mga mass Oy, com, abi mo ang KBP nga accreditation examination, abi mo hapos lang. nan, Oo. correct. Damo na daw wala makwan. Wala ka pasar. Wala ka pa sa. Diba? Kaya ang mga mass com people, daan niya, wala kami yung mga board exams. Okay? Correct. So, perfect. So, ang una Action Boy, amo na siyang mga KBP exam, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Correct? So, ang una Action Boy, antes ka ko na magsulod sa examination room nyo, bala, isipaon mo kung ano ang pertahan. Hindi ang proctor ha. Hindi ang proctor, ang pertahan. Kag make sure, Action Boy, nga kung magsipa ka, bakod-bakod sapatos, kasi mabaog ka pa bla. Kasi mabaog mo na tiil, magsipa mo bla. Di na ko di magbalik ka, tapos ginsipa mo na baog. Antes ka magsulod or pagkuha mo na? Antes ka magsulod. Oo. Okay. I-ano mo siya, isipaon mo siya. Para, Inay lang. Inayo Diba, sibilang pertahan, bla ko kristal, bla. Basta bla garalabog, di bla mga... Hindi ba si kristal ka magwasaag? Daw ka gamay lang nga, sipa lang gamay. Sipa lang gamay. Medyo... Pwede mo pagpahalata sa upod mga board exam, magapamhiin ka na, upod mo sa board exam, kasi bla gul pero nagsipa sa'yo. Pala nila gumaoy ka. So, light lang ang pagsipa-sipa. Okay? So, next Action Boy, antes ang board exam, ma-visit 7 churches. 7 churches. Visita iglesia na. Oo, 7 churches. Ako ginahimo ko na kung Thursday, hanggang Holy Thursday bala. Monday, Thursday. Monday na Thursday, Monday na siya. Monday, Holy Thursday. Friday, no? Good Friday. Good Friday, tapos Black Saturday. Black Saturday. So Monday, Thursday. Monday, Thursday. Or Holy Thursday. Game mo ko na ng 7 churches. Visit ka. Visita iglesia. Naman ang ginahimo sa iban man, kung sila mag-board exam. Visit sila sa 7 ka church. Abig bisan ba board exam, may visit ka lang yan, bis. Pwede man na 7 churches, sila posible anom lang. Si anom lang. Ayaw mo ito, barong ka pa sa anom lang bisita kung simbahan. Kumpletuhan na lang para wala sang paghinulsol. Okay? So, next Action Boy, hindi ka magwalo kay basi mapaso. Kasi kung magwalo ka, pito lang hambal. Ikaw magwalo, ito ka pasaraw, paso ka mo. So, next Action Boy, di ba kung magsulod ka na sa sa room, right foot, gidya ko na dapat ang always una. Right foot. Oo. Pero magsulod ka lang na pag pagkasulod ka na okay na, kaya basi vlog gumawa mo ka lang kay right foot mo. So magsulod ka na okay na. Right foot. Basta pagsulod mo sa pertahan, right foot, gida muna. Put your right foot in, put your right foot out. Wala mo na. Kaya basi pala to, pagsulod nila bati right foot. Ang pag right foot, basi pala pag-abos sa pertahan. Pag-abos sa asam kalabos sa sila. Right foot lang Duran. Right foot lang gumawa mo. Hati. Sama na siya. Okay? Pagsulod lang ha. So, next Action Boy, amo ning sa nagligad aton nga ari ni ang kick your chair matapos ang exam. Okay? Tapos exam. Yes. So, ang last Why dang balion ng lapis? titapos na to ganin, di ba? Natapos Mabali ang na to. lapis. Ako to yan, nagkuhan sa to ya. Ikaw nagsuggest Ako to yan. Okay mo na kuno para hindi mo na magamit liwat. Oo. So meaning, hindi mo na magamit. Kita pasar ka na mo. Amo na. Oo. Amo na sa kagibalion mo kuno. Kaya para hindi mo na siya magamit liwat. Nga hindi mo siya magamit liwat, kaya pasar ka na mo. Pasar ka na. So? Ay, like bonga. Tapos nga gina-kick mo ang chair or daw ka na nga daw. Daw kung table ka to mo lang jutay lang kag pok. Amo lang na. Para hindi na ako di magbalik. Kaya pasar ka na mo. Lain mo sa batang lamisa, hindi mo bala. Lain magmayuhay ka mo sa lamisa, kaya sa chair niya, balik lang na. We will miss you. We will miss you. Lain ko. Kung nag-chair mo na magbalik mo niya, see you. Ako niya na. Kaya kung hindi mo sa pag-amo na, basi mabalang lamisa kaya siya nga, hope to meet you again. Hope to see you soon. Kaya makuha kang glik, kaya kapasar. Kaliwan. Diba? Sige lang. Okay, so ang last Action Boy, red, magsuksok ako no sang red nga underwear.
Wow. Ito. Kaya di ba ang red, ka good luck na, no? Ay na? Ang color nga red. Hindi pwede pink. Amo na. Di ako. Pwede man blue. Hindi man blue. Or Wala. white, di ba? Depende ko rin sa imo. Ako na nang imo nga lucky color. Pwede Di na ba lang lagi mo. na Ako wala? na ganun mapamahiin na niya. Oh, ti red gid dyan na yun. Oo, tingnan mo na. Red is the key. Actually, nakabutang gini pulang brief is the key. Wala ko laging underwear. Wala kayo, pero ka, ano man siya. Di Hindi pa man rin siya. samon ko nung malaki. Kabudlay na mangita sa pulay ang na brief yan. Damo sa Shopee. Kuan eh ng boxer shorts. Pwede. Tingnan kayo brief. Sa- Di ginambalo. Tingnan paano. Brief gid yan? Okay, nag-boxer ka. Tiway kakapasar. Amo na. So, dapat sundon mo lang pamahiin mo. Okay? Nanong pinsaron sabi sa pag-ubang mo brief, pula ang brief mo yan. Mauba kaya brief mo. Makuha ka lang yung board exam mo. Mauba yung brief mo. Tingin ko sa gagawa na ba yung isa? Ay, kalain gagawin. Nila? Galabaw, pagpungko mo. naglabaw ang underwear mo, naglabaw pang alkansya mo. Kalain sa Sa alkansya. guna. Ako siya gitawag na bati bank. Yara kami sa Bati bank, kung may piggy bank, may bati bank man. Bayara kami sa nakilala, nag-endorse nga. Nagsulod sa siyempre mga, those were the days pa ya. Nagsulod sa mga ilimnan, dabi, mga ilimnan nga, may mga GRO lang. Ba't na naman tayo nga, ginloglogan sa amin. Ano? Ginabuksan ng yablang largo lang. Ang brief niya green. May ribiti nga puti. Ay, gawin rin biti, yaw. Yambot yung brief. Kasama Green. sa Ha? ribiti. Ang brief mo green. May ribiti nga puti. May ngalan pa nga. Ngalan pa nga, ano? Iwan. Ang ngalan, hindi pa yung brand. Hindi yung brand. Basta ito mga parang nablas mga tolyab na may good morning. Kasi Monday, Tuesday. Meron na mo. Ay, kalay mo na. Ate, nakabutang si Yaya. Saturday. No? Ay, kalay. Di ba lang ka sa mga lalaki, usually, pag brief kaya, either white or black ka lang. Mga other colors na yan. Niyara kami sa nagkilala to, pink to, pag Pinky, pink. Yaya. Hindi na nugid sa ako ng kilala yaman, ng close friend yaman. Yan, may pagkakuan niya, may ili pagkakuan niya sa brief, pink niya, pink ko yan lahat. Naglain siya. Wala. Kaya it's either Barbie black, siya, it's either black or white naman na siya mo. black or white. Pero ginakuan gani kung white di dapat eh. White. Di ba yun na guro? Saan sa may mga iya pag-ibig? Asin ko hindi, ko black lang ko yan. Alam ko para pwede masulit-sulit. Okay lang to gurong green kag white nga maribiti. Saan sa pagbukas iya may Powerpuff Girls. Kalain mo yung guro? Or No. Superman? Ay, kalain. Okay mo gurong Superman, no? Kasi may okay. Ben 10. Pang bata ba? May pagbukas mo sa brief lang. Ano nga. Like mo sa brief, sa tumakan may flowers. Ay, kalain. Ano na yun mo yun? Hindi mo wow. No? Katsaka. Dahil ako yung nasa flowers. Flowers. So, pagita pa. Sarap. Hindi. Mungkin ako sa pagkita. Imagine. Or sunflower. Kasabad mo naman. Ano? Hindi mo. Okay na. Wala Sige. to. Wala nanay. Gusto naman ang part 3. Gloria Jaime, good morning dira sa Hong Kong. Ana Sinoro, si Herson Lapinig Junio, Diding Alhomiento. Ang friend ko, si Jen. Jen lang Si ito po ni Miss Muriel. si Jen. Good morning sa inyo, Jen. Kag si, itong ngalan sa inablos ni Miss Muriel na lipat ko. Si Pat. Si Pat. Si Pat and si Jen, good morning. Kay Radiant Tan Villalon, good morning. Araman siya. Yes. Salamat. Sige. Mga ka-aksyon ninyong imodiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Upod ka-aksyon Art Tayhopo. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.